Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Wag ninyo pagkilisay. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tango. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga! Good morning! Welcome na sa tumagpalayag sa mga aga, mga ka-aksyon. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras ka programa nga magapabukaw sa inyo, maghatag yuhom kag maghatag enerhiya sa tagsa-tagsa. O gani sa mga tao dira ka may ara sa pagkaimuon nga importante, may ara sa pagkakantuan nga importante, mga ka-aksyon. Bugtaw na kamo dira, dakpan ang balde, habon kabo kag maligo. Siyempre, mga ka-aksyon, let us prove that Filipino time is always on time. Basta magsiling ka mo yung alas 6 ang aga, dapat yung maabot ka mo alas 9 ang aga, doon ka muna balano. So gani, mga ka-aksyon, let us prove that Filipino time is always on time. Magbangon na ka mo dira, magpaligo, kag magsulod, or magkanto dira sa kalantuan nyo sang temprano. Well, subong nga adlaw, mga ka-aksyon, it's January 3 of 2021. Panibago na naman nga adlaw, mga ka-aksyon. And of course, panibago na naman nga tuig para sa aton nga kabuhi. Kung kabuman dira ya may ara sa kapaslawan last year, tungod sang COVID-19, dapat, mga ka-aksyon, move on na kita. Kalipatan ta na ang mga masakit na natabo sa kabuhi ta last year, no? Kag syempre, anon mo na bigay tigin bayloya ka, no? Okay lang na, ano? Importante sa aton nga buhi kita, di ba? Importante buhi mo na dapat di mga ka-aksyon, ano? Well, sa mga adlaw, it's January 3 of 2021. But by the way, mga ka-aksyon, di ba lang subong 2021? Amo naman na ginahambal naton nga Year of the Ox. But last year, 2020, Year of the Rat. Tida mo nagahambal, mga ka-aksyon. Kung pag-istoryahan ta ang ilaga, ano bala ini siya? Di ba nahadlok kita sa ilaga because carrier ini sa ginatawag naton nga bakterya. And at the same time, carrier man sang virus. So siguro, mga ka-aksyon, nasuno sa mga eksperto nga ini nakapattern man sa COVID-19. That is why ang laton-laton halin dito sa iban nga pungsod nagkanto diri sa Pilipinas,
kag naglaptagid sa bilog nga Pilipinas mga kaaksyon. So gani, subong niya nga tuig na tawag naton nga Year of the Ox. Pero hindi pa na siya magasugod because until now still it's Year of the Rat. Ang Year of the Ox mga kaaksyon, hindi siya magasugod February 12, 2021 kag magatapos January 31 of 2022. Amo na siya Year of the Ox. So pratagaan ka mo mga kaaksyon sang clue kung ano bala ang aton mangintuig ining Year of the Ox mga kaaksyon. Determinado, matatag ang loob, masikap, matyaga at maingat. Ang pagin mga kaaksyon mataas ang pagpapahalaga niya sa paggawa at siniseryoso niya ang kaniyang mga responsibilidad. Hindi siya ang uri ng tao na umiiwas sa tungkulin gaano man kabigat ito. Wow! So, muna ka mga kaaksyon ang Year of the Ox. Determinado siya paglabot sa iyang obra. Pero, ano naman bala mga kaaksyon kung pag-istoryahan ta naman niya ang pag-ibig at pag-aasawa? O sa mga tao, dragin bunag, Year of the Ox. Ari ha, love life nyo ng istoryahan ta si buong aga. Mambal ka mo nga ahay ginistoryahan naman ni Red Salgado ang akon nga love life ba ka Year of the Ox ako be. Mga kaaksyon, ang mga ginbunag sa Year of the Ox, mas gusto niya nang nag-iisa dahil mas nakapag-iisip siya ng mabuti kung ganito. Hindi rin siya makapagsalita kaya't mahirap siyang karelasyon. Hala! Kung baga pa mga kaaksyon, mas pilion niyang nag-aisahanon siya, pero hindi man buot silingon. Nga tanan nga mga tao nga ginbunag sa Year of the Ox, mga laon, di ba? Ka-love life man sila, di paano sila magdamo, karon kundi sila mag-love life, to kamo na bala, no? Galing kiti, amo na tawag ta bala nga seryoso, determinado sa ilang nga pagpangabuhi, amo na galing kiti, no, di mo siya ma-joke-joke, di ba? Ay, basi bala i-joke-joke mo siya kagulpi, ituro na bala, no? So ngayon niya kada. So muna mga kaaksyon, ang Year of the Ox 2021, but then again mga kaaksyon ini siya magasugod February 12, 2021 kag magatapos ini January 31 of 2022. Para istoryahan ta naman mga kaaksyon, ang pizza sa buong adlaw which is January 3 sadtong tuig 1938 mga kaaksyon, gin-establish ang ginatawag naton nga March of Dimes para mabatuan ang polio. Di ba last year naglaptas bilog nga kalibutan ang ginatawag naton nga COVID-19 or coronavirus disease. Pero mga kaaksyon, sadtong tuig 1938, ini siya naglapta dito sa pungsod Estados Unidos. Kag isa man sa ginpanik sa mga tao sa una, kamanti wala pa sang vaccine. Damo man ibala sang or last year mga kaaksyon, pagtuhaw sa COVID-19, nag-proceed kita sa testing kits para mga kaaksyon madetermina to na kung sino ang positibo at kung sino ang negatibo. And then followed by vaccine. Sa mga kaaksyon sa itong January 3, subong nga adlaw tuig 1938, sa Estados Unidos, isa ka major outbreak sang polio ang nagtuhaw sa itong tuig 1952. Sa sinaman nga tuig, ang sakit ang naglaton sa kapin sa 57,000 ka mga tawo, nagpatay sa 3,000 ka mga tawo, kag nagbilin sa 20,000 ka mga tawo nga may ara sang mild or debilitating paralysis. Amo yadto ang ulihi kag makusog nga outbreak sa nasambit nga sakit kag nangin kabahin sa isa sa ginakahadlukan nga masakit sa bilog nga kalibutan. Ang polio mga kaaksyon ang usually nagaigo sa isa ka tawo nga wala sang warning.
Kag gulpi lang ini nga magasulod sa lawas ang isa ka tawo, kalabanan sa mga kaso around 75% mga kaaksyon ang wala sang sintomas. Pero sa 0.1 hasta 0.5% sa impeksyon, ang pasyente ang magasakripisyo halin sa mild or debilitating paralysis. Kag ini ang posible nga makadalas nga pag-deform sang paa kag batiis. Sa ibang pagkakaso mga kaaksyon angot siniha ang muscle sa liog diri bala ang muscle dira sa likod sang liog mo dala na ang diaphragm ang maparalyze. Buot silingon, mabudlayan sa pag-inhawa ang isa ka pasyente. So, amo na mga kaaksyon, just to give you a little background sa ginatawag naton nga polio, nga nangin outbreak sang una dito sa Estados Unidos. Wala ari pa gid ha. Sa panahon sini, gina-require ang ginatawag naton nga iron lung. Isa ini siya ka large negative pressure chamber nga nagakuha sang hangin para sa mga pasyente nga ginapahigda sa sulod. Kalabanan sa mga pasyente ang nagtinir sa iron lung sa sulod sang isa ka semana. Ang iba naman ganay isa ka bulan niya eh. Samtang sila ang ginabulong. Kag ang iba naman nga natam-an gid sang polio na blang severe nga epekto sa ilang lawas mga kaaksyon. Ginrequire ini sila sang iron lang sa bilog dila nga kabuhi. So as of 2013 mga kaaksyon kapin sa ano matubtob 8 katawo ang nagamit sini, ini sila ang mabuhi na lamang sa pila ka mga inoras anti sila ang matam-an kag mabudlayan sa ilang pagginhawa. Madamo sa mga sikat nga mga tao anay sa bilog nga kalibutan ang nagkapolio. Isa na diri ang sikat nga singer na si Neil Young, Joseph Goebbels nga isa sa mga ginasaligan ni Adolf Hitler kag speaker sang Nazi. Kag presidente sadto sa Estados Unidos nga nagtaliwan na si Franklin D. Roosevelt nga gin-wheelchair sa bilog niya nga kabuhi. So mga kaaksyon pratagaan kabubala sang kung ano ang ginatawag naton nga iron lung chamber. So if you can see diri sa aton nga Facebook live, amo ni siya courtesy of Google Photos So ari mga kaaksyon, amo na siya sang una ang ginatawag naton nga iron lung chamber. So kung kabudra isang una, hindi ba kaginahaway sa nga inchakto, kag nabudlayan kabudra sa pag-inhale, exhale mga kaaksyon. Ang purpose ini sang iron lung chamber is maghigop sang hangin kag amo na ang mag-supply sa ibong lawas. Do oven siya ano? Ginasulod ka dira. Galing kay ang sa ibabaw mga kaaksyon, do kumbaga pa do group ni siya eh. Kag ginasulod ka mo dira, lain no pagwa nyo luto na kamo ano. So, amo na mga kaaksyon ang natawag daton nga iron lung chamber. So, sa idalom, amo na siya ang mga siguro mga individual. Pero perte sila kamahal mga kaaksyon Kaya sunod sa mga ekspertos ang una, ang makasarang lagid sang iron lung chamber, ining mga tao nga may kwarta, di ba? Huwag galigit isang una kung pigado ka ati, nga ka ido. Doon ka muna bala. Pero galigiti tungod man nga nagakare man ang government sa ulihi, inigin pa ambit man sa mga tao nga less fortunate. So amo ni siya ang mga tao balang nagka-polio, nag-deform ang ilang batiis, mismo pagiganing ilang mga paa, di ba? Ang ilang dira kamot, kag mismo man ang ilang liog, do stiff neck ka bala. So amo na mga kaaksyon ang picture courtesy sa luwat mga kaaksyon sa Google Photos, okay? So amo na ang mga tao or ang isa diri ka tawo nga may ara sa polio. So para ipadayon mga kaaksyon sadtong April 12, tuig 1955, ang scientist na si Jonas Salk
ang nag-anunsyo sa first successful polio vaccine. Kag madasig man ini nga ginbaton dayon sa bilog nga kalibutan. Sa ginanunsyo ang balita ni Salk, si Salk ang gintamyaw kag ginapasingdunggan nga daw bayani. Kag pila ka mga miyembro sa Kongreso gintawag man ang nasambit nga adlaw nga national holiday. Do sa ano bala nga ti may ara na sang vaccine. Holiday dayon ino. Unlike kasubong mga kaaksyon, sa ginanunsyo na ang vaccine sa COVID-19, ang mga tao do wala pa yasalig, no? Di ba? So correct me if I'm wrong, may ara na sa nakaproduce ang vaccine kag ginapatestigan na sa mga tao, di ba? Pero galing kita mga tao do duwa-duwa pa. Nga tani ko no, hindi lang sila unahon sa vaccine. Ang unahon lang ko no, mga tao sa babaw do kamo na balaw, no? Pero mga kaaksyon, sa itong tuig 1955, sa ginanunsyo na ang vaccine sa polio, damo-damo sa mga tao yung kanalipay, tutuod man? Tutuod mga kaaksyon? Hambal sila yung holiday taya, holiday ta. Ati patay pag nag-holiday, double pay. Subong ang polio ang laka nalanggid kag talag sa dalang mabatian nga may isa ka tawo ang napatay sa polio. Sang tuig 2019, 2 years ago mga kaaksyon, may ara sang 175 cases sang wild polio kag 364 cases sang vaccine drive polio. Afghanistan lamang kag Pakistan ang ginbalita nga may ara sa ginatawag naton nga wild polio. So mga kaaksyon, again ang non-paralytic polio, may mga tao nga makadevelop sang sintomas halin sa polio virus contract. Isa ka type sa polio nga hindi makahatag sang paralysis, abortive polio kaaksyon Ini makahatag sa mild flu nga sintomas. Ini siya ang magadugay tubtub pulo kaadlaw. Upod na diri ang fever, sore throat, headache, ang pagsuka mga kaaksyon, dala naman diri fatigue, back pain or stiff neck, neck pain or pain or stiffness sa arms and legs, muscle weakness or tenderness. Inabala mga kaaksyon, inabalang masiling naton nga hindi mo gusto nga magsipa, pero ang imo nga tiil nagasipa. Amo na siya, isa sa mabatsagan mo kung may ara ka kuno sa polio, Ang ini siya ang sa idalom sang paralytic syndrome. Makabatsag sang fever and headache, loss of reflexes. Amo to siya ginambal ta kagaina, kag palanakit dira sa imong muscle, kag palangluya, hindi magiho nga arms and legs. May mga tiyempo ka-action nga masiling tabala nga gusto mo dira magpungko, mag-relax ka. Gusto mo iuntay ang imong tiil pero hindi mo siya mauntay. Anay kay hindi mo na gusto nga untayon ang imong tiil, ang imong tiil gulpi nagauntay. Depo sila nagkanto kabala sa isa ka balay nga haunted house, no? Wala mo ginabrihan o wala mo dira ginwangwang ang pertahan mo, pero gulpi siya nag-abri. Wala mo gipasiga ang suga. Kahit gusto mo yung magtulog dulom, di ba? Kung nakibot ka, samtang higda ka dara sa katre, gulpi nagsiga ang suga. Awoo! Di ko mag-amo ni mga action, masilig na ato nga, hala, basi may mumo sa lawas mo. Ayan! Sa amo na mga kaaksyon ang aton nga history. January 3, tuig 1938, gina-establish ang ginatawag naton nga March of Dimes para mabatuan ang polio. Amo na siya ginatawag naton nga isa ka fundraising man nga gin-establish dito sa Estados Unidos para man masuportahan ang mga tao nga nagpositibo sa polio. So mga kaaksyon, para sa aton pagbalik iga-share ko sa inyo ang pinakadako nga bao sa bilog nga kalibutan. Oh hala, what's this? Dako-dako to mga kaaksyon nga klase sang bao, ano? Kag ini siya suno sa mga eksperto, ini siya kuno ang nagdugay nagapang idaron ini 8 million years. Wow!
8 million years mga kaksyon ang tuig sa nasambit nga bao. Well, magabalik kita mga kaksyon matapos ang pila ng mga commercials. Panahon sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and Good morning mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa liwat sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Kag pagatambyo na kita mga ka-aksyon sa aton diri mga friends sa Facebook na nag-comment. So unahon naton diri ang nag-comment kagaina sa pag-start sa atong program. So again kung kamo diri mga jokes i-comment nyo lang kay try naton nga pagabasa. If not subong nga aga maybe next week. Okay? So, ari magatamyaw kita. Okay. Good morning sa kay ako, Maldita. Buaga pa, Maldita na, no? Morning! And also, good morning sa kay Yvonne Buscher. Correct? Buscher. Watching live here from Germany. Wow. Thank you. Don't forget to like and share ang ato Facebook Live. Thank you, Yvonne. Correct my friend bro kung na-pronounce ko correct ang imong last name. Yvonne Buscher. Also, good morning sa kay Romnick Wanga. Good morning, Action Red. Happy New Year. Same sa imo, Romnick Wanga. Wanga or Wanga? April Aris. Good morning. Also, good morning sa kay Jeneline Gonzaga Sarona. Ginagreet ko lang ang family Sarona, I guess, no? Yes, Sarona. Watching live here from Barangay Mansablay, Isabela. Good morning sa kay Ramil Ogatis Hanoy. Good morning paring Red. Happy New Year. Taga La Carlota ni si Ramil Ogatis Hanoy. And also good morning sa kay Leonilia Tarosan. Good morning, aga pa ang ulan. Correct. Actually kagabi pa ning ulan naghatag diri sa aton sa gambay-gambay nga pagbaha. So good morning Red watching from Kuwait. Okay, good morning sa kay Fernando Osiliada Jr. Happy New Year sa imo pare ko, ha? Good morning man sa kay Leonilia Tarosan, watching live here from Bacolod, Minda Ilalto. Good morning, Action Red. Happy New Year, everyone. Lizelle Espacio, shout out please, watching from Cebu City. Yay! Good morning, Lizelle Espacio. Happy New Year. Bebot Gido Batus-Batusan. Good morning, Action Red from Libertad. Salamat. Thank you, Bebot. Kamusta dira sa mong sitwasyon sa Libertad? Damo sa mga customer na nagabakal dira sa aton nga mga baligya dira, ano? So kabay tari okay lang kamo dira sa Libertad, ha? Halungan gid ang kaugalingon ta kay basi magmasakit kita budlay na. Masalaan ta nga may COVID, no? So ganay pabakudon ta gid permi ang aton nga immune system. Good morning sa kay Joval Trinidad. Good morning, Action Red. Watching here live from Kabangkalan City. God bless always, Action Radio. Okay? Good morning sa kay Madre di Cacao. Baudo kahoy ba? Watching from KSA Morning, Johnny Tango. Good morning sa imo. Fernando Osiliana Jr. Uy, nag-greet ko na niya. Pro tamya mo nato na happy birthday. Inday Teresa Tormon. Sa Piña Nueva. Tessa Tormon Piñanueva. Happy birthday from Fernando Osiliada Jr. Good morning man sa kay Rodita Trinidad Cruzet. Watching from La Carlota City. Leia Silvestri Alameda. Morning. Philip Lorente, good morning man sa imo. Noel Amar. Well, magabalik kita ha sa aton nga next batch of greetings matapos sini. do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2 Bombo Radio 38.70.
Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sa aga. Bugtaw na kamudradak para balde habon kabo kag baligo. Siyempre mga ka-aksyon para ihatag sa aton sa atong nga programa pinakaulihi nga balita diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. This time mga ka-aksyon makaupod naton Aksyon Brian Borden. Action Brian, morning. Salamat, Gitarena. Abo, grabe. Abi ko si Action Brian si Lolo, ano naman? Si Lolo, isko mo. Si Lolo Isko. Musta ka na, Lolo Isko? Okay lang? Ay, ari Abo. Agod na. Nagabatsa gini siguro siya arthritis mo. Sobra pa pare. Abaw. Tilikaw ka na sa mga bupis, bidunggo, kag dinuguan. Oo, itong marami, no? Amo pang hindi pwede. Ate, abogin na siya. Ang masarap ang bawal. Parte sitwasyon na sumong. Nagabaha gito siguro sa may norte nga parte sa Negros siguro Action Brian, no? Sa nagligad to no, natamaan ito kay Kwanto gali, high tide to gali Action Red. Okay. Atong kwan gid January 1, no? Oo, imbis nga mag New Year, abi magpinalupok sila. Pila ka individual tong silo, nag-evacuate sila anay kay tubig sumulod sa puloy-an nila. Di kabod layman nga magtinir-tiner ka to, karigma man, kiti bahain na. Base may mga masakit pa niya nga dala. Ano lang nga naggwa to sila kang nagpinalagyoan ay Action Red, no? So dito sila nag-New Year sa evacuation center. Wow, kasubo man no? Importante, safe, pero may isa gitong patay, no? Na anon. Uy. Do, kwan pa to, bataon pa to Action Red, no? Ang napatay. Ang ila sinabalay Action Bray, malapit man sa mga suba o ano man, sapa. May pa tumakwan gid kay na anod lang to siya mo. Kung sa puwan ng bla. Oo, amo na sa Victorias ina na tabo Action Red. Amo man nang iban kundi nagbaha abi. Aba sa iban lain na gid ang sitwasyon ta kay kagamay nga ulan nagbaha gali kay high tide ato. Daw usual man nagakatabo gid basta magtabo ang tubig galing sa bukid kag ang pagsaka alin sa baybay di daw baha gid Kaya kumbaga pa daw di makagwa bing tubig to alin sa bukid mabalik gid siya. Amo gina kay 1995 bala Action Red. No kon mahinumduman pa na ang bagyo Pipang tubla. Oo. So Pipang to dra ko kay star zona sa may Libertad Extension bala Action Red. Abi ko do dira kag istra sa may Santa Clara. During that time sa nagduway pa. Wala pa gali no. Di kay Kwan sa Libertad Zona, nagbaha na Action Red mo. Tino ka, hindi kami kuno ka baha na, kundi sa kilid may suba na dayang sa takuling na bla. Before kada mag-station 6 da, may suba nga dalom na dagan umawas gyapon sumulod sa balay namon, katunga gid sa balay namon, tingala kami nga daw baha gali kay high tide man to Action Red. Kag daw pila ka portion sa Bacolod to sa lalaka gito ang tubig man gabi abi to. Oo, kuan masubo nga sitwasyon to sa mga utod to sa Victorias kag tali silay may napatay gid pero ano to na kay amo nang sitwasyon halong-halong lang dason gid daw baha gid plagyo lang. Subong ganiyo way untat ang tulos ang ulan. Pagalit ko daan to, pagpakadtog yung nagigina Action Bray, ga taliti gapon, meron nga bes nga makusog siya, tapos gulpi naman nga magtaliti. Oo, subong dokuan gid medyo ga bulubundak sa Action Red. Kusog-kusog siya, portik basa sang dalanon, and matugnaw ang sitwasyon. Ampay ni siyang aton ng mga, mga amigo, tabala? Basta bugnaw? Hindi magbalalangon. Oo. Hakos lang hakos. Ati laban-laban ni Action Bray, baka naman yung pinakas ni. Ati laban para init gid. Galing kiti prefer sa iba niya, dapat ko nung pinakas siya, hindi katul mo, no? Dapat din. Kati mga muni damo gito pinakas ni ba. Kaya balila ko na Action Bray, basta kuno hindi magwa ang init, kag hindi mainitan ang pinakas, katul na kuno butla ko tuod ni. Ati bulad sa ilok.
Pwede mo da ibulad da sa may kilid sa pugo, no? Pwede man sa kilid sang pugon. Or pauling-uling ka na ginagmay kagang gaangon mo siya, abi. Abaho, tiba siguro makuha na, magkalasunog. Ang problema sa mga bacolod di basura, Ah. pag di ba mahakot action red, no? Mhm. Ang influx ng basura ha. Ang kadamon sa basura sang New Year, sugid lang sila pigado. Mhm. May ganang tao magwa kay hadlok sa COVID, porte nga binaklanay gyapon eh. Gani eh. Pero namin manilipay man tagani nga mga tao apisar sa mo sa nga sitwasyon nagatinguha nga ma-enjoy gid kita action red, no? Mhm. Okay gid, sige nga man ang basura ga sululubra. Mhm. Ambot ko naka-duty nga IPM, pero naka-duty sila galing kay guro, hindi gud maharaw kay guro basura sa kadamon. Mhm. Nag-experience naman ni before man sang ligan to nga tuig nga tag 5 days man way makuha ang basura. Mhm. Di subong na sulit pero hindi gid man tuman ka damo action red, no? Mhm. Diri sa Bacolod, New Year, tiyan mo na, way gid man sa dalag ko nga insidente or aksidente, magluwas gid lang to sang kwan eh. Sang ginluthang to sa Barangay 2, patay. Mhm. Kag aksidente to sa Navarra, Calibre, bla, nga nagaduwag sang di kong sila itom to or blue. Mhm. Isa gitong patay, minor, kag ang duwa to, doon sa minor man, mga pilason. Porte man to mga kabataan, ka mga resgado, man kusog-kusog to dlagan nila. Kag may ara sang stray bullet action red Uy. sa area sa Barangay Villamonte, may lang kay way siya may naiguan nga mga tawo. Ah. Dito lang siya sa guwa sang Puloyan, pero kung na-timingan nga lumusot sa atop to, di disgrasya. Go. Ang May lain sa tawo gid sa sulod. ang lain sa ako na maigo, wala mga kabataan pa Blackson Bray. Gani man. Ang pinakadamo kasi ning natabo sa mga stray bullet ni if I don't know kung insakto gid ba ni siya inabalang mga 90s gid, you know? Oo, ako 90s na gito. nga mga tinuig for tigid kay pinagusto tong mga utod ta. Mhm. Tubong na nagkanay-kanay, dito sa Mindanao may isa gito yung patay nagligan nga New Year, no? Kasi nga tuig, no? Mhm. Kwanto bata to, ligad nga aga, nagahuluhampang sa guwa sang Ployan, Mhm. upod sa mga pagkaisa niya. Tapos na, actually, gidang grabe nga lukpanay, bla daw, nagkakaon-kaon lang sila, tilingaw-lingaw ang kabataan. Mhm. Tibot, na mga pagkaisa niya, natumba lang siya, milagro na, danlog lang. Mhm. Tapos, dumugo ang ulo. Pagkita nila, may slug action red, may igo Uy. sa bala. Aba Patay gito, yakit ti ulong igo mo. Ang ulo, taman. Dito to sa area sang Mindanao. Mhm. Miyara man to galing ang istorya, mga 90s man to eh. Ga-holding hands pa sila to sang iya nga nobya. That time ya wala pa sang COVID-19 eh. Correct. Oh, tapos gulpi lang ya ang iya sina nga nobyo. Gaplano sa tali magpakasal, gulpi lang natumba mo man na. Grabe, no? Kaya muna ka trader ng stray bullet ngayon eh. Gani. Dapat ang mga utod nga may mga armas kag mga kalamsang kamot, next time din na napag-himo na. Mhm. Yun way kagid man kwaon. Da kung gusto mo magpalupok sa duta na lang, nga paluparon mo gid abi, no? Gani. Kung gusto yung hindi magpalupok, action bray, ti sulod sa kwarto. Oo, una yun. So, kung Na. Kasimple sina nga, kung wala ka dara upod, tapos gusto mo magpalupok, so pray ka lang. sa pagida. Duta gid ya kay Draya, tiruho mo mga subay da, bahala ka na, way gyud mo reklamo sa imo da. Galing kayo, basi kung sa duta, action bray, basi mag-allergies, ha? Man, namin mga ganay, pati tingil niya, tiruhon niya. Para makabalay. kung isa kay linit klase mga tao, nido ka mga bangag yung blackson red. No? Oo, mera ginaya. Abangag, do ka mga idiot, yung black kapilahang balan na mumang yapon. Do hindi naman ibagugid sa una-una, tanga kada Desembre, or bisa nga bulan, gina-remind ba nislang, hindi magpalupo kay kadelikado. Kung gusto mo uguma ng kwitis, kung gusto mo maglupad, or... Galing Pero grabe, action red, go ahead. Yes, galing kita may mga tao, Jackson Bray na balang ipakita-kita, kami ara sa pusil, ipakita-kita bala nga damo siyang bala, ti pag nagpalupok sa pusil, ti pag para sa ila do, kastig bala. Manol. Ate, abong Jackson Bray, manol gid. Manol ginaya mo sila kay kabalo na kita nga pulis kag army lang niya kag otorisadong pwede makapakita-kita sila kay otorisado sila. Kag sang una, di ba action Bray, kung na-remember ta, ginasaradaan na ang mga pusil, di ba? Before mag December 31?
Ginaano tawag sila? Muzzle taping. Oo Muzzle na. tape, Oo na. Ti subong way naman na ginahimo sa mga army kag pulis kay ti disiplinado sila. Yes. Bala sila mga tubang kaso da kon kwan, madakpan sila. Mm. Kag isa pa mga otoridad na subong syudre do kuan naman niya, daway naman niya gana sa amo. So una, may ara ginaya. Mm. May ara gi kuya ginikilala sa uma sa unang Kafgo Action Red. Mm. Ang ginabitbit niya nga armas M14 or may isa pa ginamo garan. Mm. Disyembre, may ginapangluyagan sa tupad balay namon, tiga pasikat sa bla. Mm. Ahay, New Year, nagpinalupok sang garan niya, pang, balaan mo gidyang igo sang garan, ko para sa triangulo nga simple mo. Mm. Di may ito kay umato, yawa ito sang damo tawo, at tiga rinagama, kita mo na bla, issue mo na yung armas, sagi mo yung palupok. Mm. Di ba sa gyapon ka pangasawa, kaysa dira pa lang ang bahay, hindi na naiyan na namihan sa imo, kapanguluyag ka pa lang, sagi ka na imo katikal sa hindi mo armas. Ito mo na bla, Oh. tiwais pasar, ged. Busted. Busted siya kay, dahil niya kakaksang garan niya kag magpinalupok, blate, abegro madalayang bahay sa pastig-astig niya. Mm. Ang basang bahay, huyo. Abo. May laki ang babae ay sige nakabuyan sa Granada. Disgrasya. Iyayat. Para sa bahay nga, ikaw to, ang amay pakaslig, mo na permi dalaan mo ka whiskey. Ang bahay sa bumibana na German pa, no? Wow. Kumbaga pagalit niya, taas de value sa ilagali kwarta. Oh, okay. Ang bahay, may kwan. Daw si... Catriona Gray? Catriona? Christine Hermosa. Ang Abo, asawa ni grabe Uboy. ba? Oo, maputi. Kag mo ginawa mo, ginang tsura Action Red. Tiyang German, naguro laban-laban, may kahawig di kay Uyoboy mo. Ate, hindi, amo sa imo, medyo puti na siya gamay. Medyo puti ng gamay, may pasis mo. Kaya kaya mo. Ay, sa bagay, oh. Ato ya saya medyo pution gid saya nga laing gid color sa aton moreno tiya mo. Pero ang yang itsura Action Red kagataso no mo amo gid si imo gid. Abo. Grabe imagine. Ang ato mga tagpalamatid do gina-imagine mo na ano na sa tsura yung. Lang sa Facebook na kay makita nyo gid na. Pro iya buhok blonde man. Ang buhok. Uy, mo. Sige lang, black and si Mana, mapablond bang ko. Pero galing kayo dito sila pareho ka macho sa ato, no? Siya lagod ko to siya, no? Galing kiti, kuha na sila kuno eh. Doon din sila ya dako, pasensya kuno eh. Ganay man. Galing sa ibang nga pong Action Red, do, ito lagi nabali ang mga... Hindi pareho sa aton, bilang mga laki sa aton dito ka, ano to, sila, nang gusto nila... atong sa gani na lang gusto na hima na kung masultiro pa dapat nami gidlawas mo gym kagit bisan may bana ng iba may asawa ng ibang gani do amo pa na sa iban to nga pungsod ya bisan basta hindi ka lang ya model kag hindi kaya ulo artista kon do na sa paktawos na yan no puro to lagko tiyan ko to mutong gwapo sa ila daw nami sa ilo to sila gani. Galing kiti okay naman ng lawas ta. Dire sa Pilipinas, actually ginapalangga mga amo ning lawas. May buyon balagamay. Sakto na. May ka buyon. Gutom na mo. Kaya ang balila ko naksubribot kung ano ni klase nga stopper. Ang buyon ko no stopper na. Stopper sa baha? Mas siguro kung magbahati mo na malutaw-lutaw. Kabuta ko din na ginagamit ang buyon bilang stopper. Do galon. Dire kita sa balita Action Red. No? Oh. Kaya alaman tayo sa bagong tuig, Blagayario, sa syudad sang San Carlos Action Red, sa may barangay Quezon gito may ara sang hindi lang ko sigurado kung mag-ano ni sila pero magpareho ang apelyido abe. May ginaragin luthang Action Red. Ang biktima diri natabo ini sa may sitio Sampaguita, Barangay Quezon. Biktima diri kilala sa kay Mercedito Pique. 56 anyos. Ang ginatudlo diri nga suspek amo si Noel
Hiopano Pique Action Red. Mm. Ang middle name sa isa apelyido sang ang middle name sang suspect apelyido sang biktima. Mm. Nagkuan niya, naglululalis-lalis man ang sinang-action red na check pa karon ganung motibo sini. Mm. Top-top lang bulabot sa punto yang ginluthang ni Hiopano Pique ang ining isa nga si Mercedito Pique ti patay gid ini action red do. Mm. Kahapon ini nagluntad sang Biyernes action red. Mm. New Year balayan naglutangan ay sila ti patay gid ini. Uy. Sa dito naman sa may Tarukan, Sitio Tarukan, Barangay Salongka, Syudad sang Kabankalan, may ara man to sang ginlabo action red pinamilya man ni. Mm. Ang biktima diri si Dari Osorio. Ang suspect ginkilala sa kay Nolito Osorio man. Mm. O ang napatay ang pilaso ni 52 anyos, ang suspect 33 anyos, tanan gapuyo sa among nga lugar. Mm. Sa pag-imbestigar sang Kabankalan PNP, ning duha upod man lang nga nag-inom-inom sa makahulubog nga ilimnon. Mm. Kag ang suspect ginkompronta niyang biktima, may ara sila problema sa duta action red. Mm. Kag way labot dira gintapungol yung pang biktima, wala pa gid siya na kontento abi. Mm. Inlabo Ilabo yung yung pagid. biktima sa pila ka beses. Anong gigamit niya sa paglabo action bray? Binangon action red. Binangon. Mm. O, tiginingagaw dala sa ospital ining biktima may lang ni mataman pero igos ni liko sa tingkoy bla. Uy. Kalam sini klase balita no. So Uy. amo na. Mong ginabulong sa ospital may lang suspect na dakpan man action red no. Mm. O, ang iban nga balita ti isang before sang New Year ni aring ginluthang patay giniya ho. Sa may area sang area sang Binalbagan ini nagluntad action red Isabela ining biktima diri ginkalala ni sangalan nga si Edgar Atido. Isa ka radio operator sang Binalbagan PNP, empleyado sang Banwa kumbaga sa Banwa siya gobra pero na-assign bilang radio operator. Halin ni siya sa Bulangan sa Himamaylan. Nagapauli na ni siya sa Binalbagan. Pero paglabay na dira sa Isabela, nagapauli sa Isabela kag dira sa dalan mismo way panabalaan ni kon ginambush ini siya or ginsundan or ginaistorya niya diri ang suspect. Kaya nasapwa na lang siya December 31, alas 7 sang gabi. Nagahapaon sa motorsiklo niya action red kag wala na sang kabuhi ini. May tatlo ini kapila sa ulo habaga likod. Tiro gamit ang kalibre 45 kay ang mga basiyo nga nakit-an dito ya ka 45 action red. So subong way pagin suspect ang kapulisan may ginadudahan sila pero hindi sila sigurado pa. Ginabalik pa ang investigation dito sa Himamaylan nga Bulangan. Tingala man taganing nga may bulang kay daw bawal man ni under sa MGCQ. Sabi na gid kon backyard nga bulang inaskilid-kilid lang da. Oh. So, dito nagbalik and gina-check nila. Kaya iya gina-trabaho action red aside sa radio operator, sideline niya, nagapang inang matching da sa mga manok. Antes mo takdan ka bulang, dapat itandi-tandi iya ini kung bagay o hindi ang inkwentruhanay. Oo, do amo sinaabi, no? So, nag-face, do pa face off ng iyam. Ayun na, Juan, tapos, on goods nati takdan bulang kag ibulang tayang basang pulis siya base may naka-inkwentro siya dito bla kay gin-check nila sa pamilya do way gin man kontra tawong ini bisan dito sa Binalbagan PNP gin-check nila to buo tao way gid way man disret way kuno hindi nga siya daw prestorya ni tayo mo na paligban sang pulis kung isa ang ginaproblemahan sa pulis mag-investigate sa mga amo nga kaso kung ang tao la kontra nga patsyon lang ay gid kasulbaran kung kisa ang mo ang kaso mo basi nasalaan lang action bray isa ano man isa man ang action red sa gina-check nila kung basi nasalaan or ano dito sa Bulangan ginapamangkot na basi may naugot nga tao bla basi may diferensya or sa iya hindi diferensya ang matching sang manok pero basi may ara nagambal nga daw hindi amo pero ina hindi gina sigurado ha gina-check pa na nila why nagin mas iban pa nga ginala ang gulo or motibo ginalantaw kiti why gina ikontragid
daw kalinong gini klase tao nga trabaho lang gini normal. Kaya muna gin patay ini, no. So muna ang mga drudalag ko nga balita abi pag sa probinsya Action Red in relation abi sa kwan sa lupok-lupok abi. Purti kalayo sa distansya kay sininga tuig ang nalukpan apat gid lamang bilog. Diri sa bilog ng probinsya sang Negros Occidental. Bilog nga probinsya sa Bago duha. Kag sa di ko magsala di Kawayan or lakas di check ko lang abing ako ni study be. Pero duha man sa duha man. area sang akaw dalangin sa sa babaw abi mo. Sa area sang Kawayan Action Red apat gid lang. Kung masunaran mo maligad nga mga tinuig to may tag 20, 30. Mga tagala 7 pa lang sang gabi December 31 diri sa may hospital Dios kilid tada. Nagalinumba dayang ambulansya inabot mga kabataan ang kamot ga kawil-kawil ng iban. Gani. Oh. Ang iban ang guya nagkalasunog, ang kung ano-ano na lang subong wala gid Action Red. As in zero diri, no? Dito sa Bago ni pinangdala, no? Dito sa Bago kag sa Kawayan Action Red nga mga district hospitals. No? Samura ang resulta sang kwan guro inang iban guro na kuan ang naghalong na gid man guro sa palupok Action Red. Unlike before nga pinagusto lang bla. Tag siguro ting iba Action Bright imbes siguro nga ibakal dira sang palupok, i-prefer nila magbakal sang pagkaon Amo-amo gid kay kalabana dan sila Action Bright skeletal man ang ubra nagkalaigo gid crisis gid Action Bright. Pigado kag pero daw damo mangyapon lupok Action Red puro tinagigurong halong kay imagine mo na kung nalukpan ka na dalong ka sa ospital mas nagdugang ang anxiety mo da kay base may COVID ang ginapungkuan mo da. Or isa man guro kabutang Action Bright nahadlok man guro magpo-hospital ang nalukpan kay base swab test. Gani isa man na masiway mo sa hospital ako. Tagpilada ng swab test man. Ang 4 mil kanto 5 mil kuno nimo. Oo, dati sakit na. Sakit na sa dira pa lang disgrasya kada galing kay ambot ko ni swab test pa na kay lukpan man. Aba, wag kita idea. Base mo na ang pagpangusisa sigurado nga lupok ni swab test ta kay para balaan ta kon pulburane. Maprogin clear to Action Braya nga kung ano man masakit mo, may feel health ka man o wala, depende na iya sa resulta na. Yes. Amo ginaya ang iban de wala nang iban do joke lang sa iban. Joke na sa iban Daw ang pandemya subong daw ginlangolangon na lang. Naglipay kita dis Bacolod kay ligada daw zero kita. Kahapon do apat lang. Or di lang ko magsala sa Negros 10 kahapon. So ina nga mga mga result or ina nga mga kaso tuban ka nubo na ginakasama. Kabay pa sa masunod nga winulan way na lang gid no. Na feel man nato na ikaw guro matyagal man guro nagabat-abat kay masyado Action Red no. Yes. So malilipas din yan kung sa Tagalog pa. Do mga linya ni Sharon Cuneta. Mo na. Hindi ko naging madumduman ni Sharon kay do arin ako sa pinaka uli-ulihin ako gamay. Millennial. Aba, di na ko sure Action Bright mo do abo na ginbuya ni Sharon sa una kay Gabi Concepcion mo but lang. Mo na. Makaka-move on rin tayo. Dodoy to magtiyakop na sa mga hambal-hambal sa mga inam lang sa mga gay stab lang na gani. Nga perform about stage bla. Nasunod-sunod nila mga sanday Nora Honor, mga kuan-kuan na. Batian ko na tuon, no? Anyways, ang oras mo boss, hindi mo mamati ako sa baodan. Doon ka tigulang ito si Bao. Ang klase Bao naman, mag-stick na ginagaruan. Namin Action Bright nga ba, okay, magluwas siyang dako siya, hindi siya kuno baho. Tipis si Permitligo. Why lang ko idea, kaya ang lalaki nagpa-picture sa bao hindi kuno baho. Okay, di mayo na. Kaya di naman mapapicture ta. Ba siguro katilaw ni disinfect Action Bright. Kade. Sige, Awa na mga balitaan na ito ng Action Red. Kaya shout out lang na sa mga lalaki nga hindi ko magkaon balot. Nga aman. Pero porte magkaon sa
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon radyo. Madamo ka salamat, Action Brian Morden, sa pinakahuli na nagabalita sa bilog na syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Sabi ko matapos na. May mga lalaki nga gusto ko na mahilig magkaon siyang balot. Medyo bitin, Pero sa dasun ka Domingo, may part 2 ng hambal ni Action Brian Bordena. Ano ba lang ginakahadlukan sa balot? Katungod nga may ara sa balahibo? Katungod nga ang balot nagasabaw-sabaw? Nga! So yari mga kaaksyon para ihatag sa inyo kagaina ang sugpon sang aton gin-anunsyo ang pinakadako nga buhi nga bao sa bilog nga kalibutan. Hindi di siya baho kundi suno sa ila may ara lang sang arousing nga baho. Ang mga sinanguna nga mga bao nga nabuhi sa sulod sa 8 million years. Kag ang shell sini may ara sang measurement o may takos nga 8 feet in diameter. Kag ini siya ang pinakadako nga bao nga nabuhi sa bilog nga kalibutan. Ari ang ancient creature ang nabilong sa now extinct species ang gintawag Stupidimis geographicus nga nabuhi sa northern South America sa tung Miocene epoch. 25 to 13 million years ago nga nagdugay 12 million hasta 5 million years ago mga kaaksyon. Imaginable ang mga tao sang una kung pastoryahon ta mga katigulangan. May ara kuno sang tao nga nagaedad 200 years, di ba? Hindi pa kumpleto sang unang kalendaryo, di ba? Kati subong na daan niya, sa isa ka tuig biara sang 12 ka bulan. Ti hambal sa mga katigulangan sang lulo. Ya kuno may nabuhi isang una nga naglabot 200 years, 300 years, di ba? Kaya isang una kuno mga tao, wala pa sang bisyo. Kag ang kalabanan kuno mga pagkaon sang una, wala pa sang bitsin. Di ba? Tinamit man ang sabaw, okay lang. Pus ikatumbal, galing ko, ikakabalo ko, abalila, may bitsin kuno. Kung galing ito yung mga kaksyon sang una mga tao, isa man sa mga tekniko o isa man sa pamaagi ko nga ako naging malawig ang ilang kabuhi, kaysa una ko ng mga tao wala nagasakay sa jeep di ba? So kung magkanto ang isa ka tao sa iya dira nga pagkakantuan halin sa iya nga balay, pila pa na kuno ya kabilya or kilometro ang pagalakto niya. So sa iya pa lang nadaan nga paglakat, dira mo na makita mga kaksyon nga naga-exercise ang isa ka tao. Kumpara subong nga bakanto lang sa piya ka bangga, masakay na sa e-bike, hindi na tricycle Although may ara pa man, pero kalabanan subong e-bike na. So amo na kuno isa sa mga rason kay kalabanan sa mga tao sang una, pero may nagakaon sang utan. Biska pa to damo diya sa mga kasapatan, pero mga tao sang una mahilig magkaon sang utan. Galing kiti sa mga kaaksyon, pagwa mo dira sa balay mo, simentado na. Lagsa ka lang kita utan kung ari ka din nag-istarya sa may proper gid sang syudad sa Bacolod. Or even mga kaaksyon dito sa Metro Manila. Kalabanan pagwa mo dira sa ibong apartment, mga buildings naman. So mga kaaksyon, ini siya ang nagabugat 2,500 pounds o 1,145 kilograms. Ag ini siya ang 100 times nga bugat sa isa ka paryente niya nga Amazon River turtle. Kag twice man ang iya kadakuon sang largest living turtle nga the marine leatherback. Ang pagtuon nga ini ang gin-publish sa tong February 12 sa journal sang Science Advances. So, ano mga ka-action sa mga way nakakita kung kamudra naga-Facebook Live. Again mga ka-action, courtesy of Google Photos. So, amo ni siya ang pinakadako nga baom ng tsura niya, ha? Dumiara siya sa unto, no? Wala, gora. Kaya dumot siya ako dumiara sa bangkil, no?
Araw, no? Muna ang mga ka-aksyon sa mga nag-view sa ato ng Facebook Live. Again, courtesy of Google Photos. Kag amo ni siya ang iya nga ano ka ba? Imagine bala mo ng tao diri sa right side ho. Amo na away ko kabalo kung pila ning height sa nga lalaki nga niya no. At kung kaisa, kung taas ang isa ka tao tapos ang height sa tupad niya, lubo, tidog ka taas pagid siya no. So amo ni siya kadakuon ang iya alo ka ba? So masiling naton pila to gali ka tuig, hindi siya ang nagdugay mga 5 million or 12 to 5 million years ago siya nga nabuhi ano. Kadako-dako sa kalukabayan no. Masiling naton nga ang kadakuon siguro sang iyang shelda ong iyang alukaba do parehas kadako dira sang bilog mo nga or bilog nga atop sa imo nga balay no. Nga makaigo kamo dira. Pero ina mga kaaksyon, ini siya ang ginatawag naton nga nangin balawig ang iya nga pagtiner sa dagat dira sa malapit sa South America. Yes, South America mga kaaksyon. So muna ang aton nga balita nga pampabugtaw sa inyo tanan. O ginatamyaw talang gari nagapamati man subong nga aga sa aton nga programa ang aton nga kumpare nga siya Sir Ruben Tampos. Madamo ka salamat sa pagpamati. Kag syempre, ginasuksok ko sa mong regalo ni Action Felix Campaniel. Amo ginabasta, mayo ka nga tao, may regalo ka no. O pakapina ka mo dira. Good morning sa liwat, Action Felix Campaniel. Kagyari na mga ka-aksyon ang aton nga joke, subong aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa kaadlaw na bangkot si Rugo sa iya amay nga si Johnny. Grabe tayo no, ang mga robot biskan wala height mabuhi. Kabalo ka anak, ang robot daw computer na siya. Mayara sang Central Processing Unit. Amo na siya nagapadalagan sa iya para magiho siya o kung ano ang nakaprograma, amo na ang iya nga pagahimuon. Alam-alam ki tatay ko dyan ay Tango ba? Kabalo ka anak, sang hubin pa si tatay mo Johnny. Ginatawag ako nila nga scientist. Wow! Believe ko sa imo tay Pero, mangkutong ta ka bitay, pwede lang? Oo, pwede gid anak Makuta ko kay sabtunta ka. Kung ay isa ka tao, wala siyang kurason, mabuhi sa ayhan? Siyempre hindi anak Parihas bala sang robot. Dira nakadepende tanan. Hindi ko magpati si imo ya tay Sala ang sabat mo. Oo, ti aber. Paano mo nahambal nga sala ang sabat ko nga kung wala sang kurason ang isa ka tawo hindi mabuhi? Sa aton bala piyak balay balatay, taga Manila na sila, nagatagalog na sila, nabatian ko si Manang Che. Ti anong nabatian mo kay Manang mo, Che? Ginambalan niyang iyabana nga, lumayas ka sa pamamahay na ito, wala kang puso, mamatay ka sana. Thank you so much. Mari sa mga joke Next na to nga joke mga kaaksyon, iyari halin sa kay Renato sang barangay Takuling. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Isa kaadlaw, manugsakay na kuntani si Johnny sa ila sa lakyan, kagulpi lang nga may nagpalapit sa iya nga bata. Tay, ako gali ang bata mo si Rugo. Ano? Bata ko kay sino? Bata mo ko siya kay Petra. Kay Petra? Wow, kadasig lang. Dako na sa imo subong ba? Ginako siya ni Johnny Tango kagintagaan sang kwarta. Anak, pasensya gid kay wala ko permi sa imo tupad pero ari tagaan ta ka sa kwarta para sa imo nga pag-eskwela. Salamat gid kay. Johnny,
May ara kagalisang bata sa guwaha. Inday, nabatian mo? Oo, nabatian ko kay ang bata. Nabata mo siya sa kay Petra, ang aton helper sa una. Pasensya gid, Inday. Wala kong bidi ba punggan sang una. Ano abi kay ti sunod-sunod to ang bagyo, kag permi mabugnaw ang hangin, kag wala ka man sa balay. Amo na ang rason mo, Johnny. Wala gid ko makapugong, kag isa pa. Permi sexy ang nagagwa sa TV, surigid Inday. Nakibot si Johnny nga wala man ang nangakig sa iya, si Inday, sa iya ginhimo sang una. Okay, napatawad na ikaw, Johnny. Ano? Napatawad mo ko dayon? Kadasig ba? Di kay ang bata naton nga duwa ka bilog, hindi man ikaw ang tuod nga amay, kundi ang aton driver sang una. Ano ang rason mo ya? Gintuduan niya ko kung paano mag-drive sang salakyan, kag timing man to. Sunod-sunod man ang bagyo, kag wala ka man sa balay. Kag isa pa, ulihi ko na lang na talupangdan nga, lainagali ang salakyan ang ginadala ko. Wala na nagalakat, naga-bounce-bounce na lang. Mahay! Mga ka-aksyon, madamo ka salamat sa inyo kapag pamati, kapag views ang atong Facebook Live. Ini sa liwat si Aksyon Red Salgado para sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.